Action Radio Philippine Standard Time, alauna 46. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. If my people humble
Mayong hapon sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Ang aton man pagpangamusta sa inyo sa karon nga adlaw, Sabado nga edisyon sang aton pagpangalagad sa inyo sa programa This Is My Life. Kamusta lang sa tagsa naton ka mga puluyan, ilabi na sa aton mga kabataan nga nagaupod sa aton mga ginikanan, ara lang sa aton sinipuluyan, gani relax lang, na? Opdanay kita ni Tita Wilma sa karon niya nga hapon tubtub-tak na alas 3. Bisan paano lingawon man kamo ni Tita Wilma sa pila naton ka mga impormasyon, pila ka mga inugpaambit naton sa inyo sa sining nga hapon. Mahatag man kita gamay nga feedback, gamay nga pag-recall angot sa coronavirus disease 2019 ukon COVID-19. Hindi nato ni na malikawan nga masiling Tita Wilma, masiling amo na ining ano gani hindi dapat pagkabalakan naton, pero dapat action na naton. Labi kaglabaw sa tanan ang aton man pagpangamuyo nga hindi gid naton pagkalimtan sa tanan nga tion. Sa karon nga itong sitwasyon, sa nahambal na naton, kinahanglan gid naton ang pagampo sa mahal nga Dios. Sa mga kalamidad nga nagakatabo, hindi lang sa aton pungsod Pilipinas, kundi sa bug-os gid nga kalibutan. Amo nang ginapangamuyo gani naton nga Lord, siguro amo nag-inspired gid ko na isang aton opening song that is This Is My Life nga Heal Our Land. Subong kinahanglan gid naton iampo sa iya, no? Sa aton mahal nga Dios, sa aton tagtuga, Heavenly Father, heal our land. Kami nagaampo gid sa imo. Karon aton man inapatungdan kag syempre opdan man ninyo karon si Tita Wilma diri sa aton pagpangalagad sa This Is My Life, ang pagpangamuyo neton sang Oraktio Imperata against coronavirus or COVID-19. Opdan naton ina sa pagpangamuyo kaysa sinalang nga tion kita man makaisa bisan paano magluwas sa aton tag sa kapuluyan, aton man ginaswastyon ang pagpangamuyo upod sa tag sa naton ka miyembro sang pamilya. Importante gid na. Hindi gid ko maguntat bisan anhon yu pada kapag pakamalaot sa akon padayon gid si Tita We nga maga-encourage sa inyo inganyohon tagid kamo sa pagpangamuyo upod man ang katinlo sa aton tag sa kakaugalingon again sa tag sa kamiyembro sang aton pamilya kag sa aton puluyan, sa aton palibot, ipalapnag naton ina pati na ang paghalong. Kay kung mapawala ta, okay man lang magpawala ta, o galing ulihin naman ang paghinulsol. Wala kita nagahatag sang kahadlok para sa tanan, hindi man kita dapat magkaalarma, kundi nagakabalaka kita, nga kinahanglan mangin alerto man kita. Preparahan naton, kay ti, san o patabala mahulag, kon ara na, kinahanglan preparahan gid naton ang tanan. Updan gid naton sa pagpangamuyo ina tanan, di ba Tita Wilma? So sa siniman nga hapon, hatag kita pila ka mga updates kag ipaambit naton sa inyo since Sabado subong nga adlaw. Syempre pulo pahuway kita sa pagbasa sa mga problema nga ginaangkon ninyo, especially sa paghigugma, sa pagsinalayo sa sulod sang aton puluyan, relasyon sa magpamilya, relasyon sa mag-asawa. Ang tips man nga ma-share naton sa inyo sa sining nga hapon kung paano naton atubangon ang kabalaka, paano naton atubangon ining kahadlok para malikawan man naton ang pagpanik. Pila man ina sa mga informasyon nga kabay makabulig sa akon, makabulig sa inyo, makabulig sa aton tanan. Kinahanglan gid Tita We. Kag syempre ang pagpangamuyo naton karon sa Oraktio Imperata, kag ang ginahulat niyo, hindi ko ginaya madula. Ang tagsa ninyo ka mga horoscope, paagi sa itong tagsa man ka zodiac sign. Para naman karon nga adlaw upod man ang inyong mga lucky numbers, kag upod man ang aton nga, ano Tita Wilma, aton lucky color or color of the day. Gayuhom ako na. But actually, sa COVID-19, kung coronavirus, this is 2019, pila na
114 na ka mga pungsod sa bugos nga kalibutan ang apektado sining COVID-19, di ba? Kabalo kita subong sa Metro Manila, sa mga kaiping nga mga kasudiran, halos dito, di ba, ang Metro Manila na lockdown, di ba? Buot silingon, wala sa may makasulod, wala sa may makagwa sa lugar, kag mga 26,000 ka mga kapulisan ang gin-deploy para nga makontrol ini, ma-implementar ini, na? Kag indi man para kay sino, kundi para gin sa tagsa didto iya. Kinahanglan updan man naton sa pagpangamuyo ng aton mga kauturan didto, no? Labi na sa mga nagaproblema na subong sa mga sitwasyon, ang mga damo na sang kaso nga positibo, kumpirmado nga positibo nga mga pasyente angot sining coronavirus 2019, no? Nga hambal gani isang aton Presidente Rodrigo Roa Duterte kung mahimo sundon lang naton ang mga panugyan sang gobyerno against sa amo yang virus. That's why kung nga aman nga ginpasaka ang alert level. Ara na sa code red sub level 2 ining coronavirus 2019. Hambal sa presidente, hindi kita magpanic. Pero dapat maghalong kita kag magpreparar man. Ha? Kag ang update man neton sa Department of Health, ay no gani Tita Wilma, 52 na ang positibo sa coronavirus 2019, 6 na ang napatay. Di ba? Pero as a whole, sa kabugusan, pinaka-latest update, angot sining pandemic outbreak nga ini, ang napatay 145,810 na. Ang mga naka-recover, yes, na or sa 145,810 nga infected, 5,436 ang napatay. Sa kaso na, ha? Ang naka-recover is 72,531. Kag hambal naman sa atong Department of Health gin-confirmar sa atong ahensya sa ikayong lawas ang isa, no? Ang pagkapatay sang isa pa ka-confirmed case sang coronavirus 19 sa atong pungsod kag Bangodera, 6 na ang kabugusan nga kadamuon sang napatay sa COVID-19 patient diri sa Pilipinas. Kag sino man sa ahensya, napatay ang patient number 40 o kon PH40 kagabi, March 13. Ang ginkamatay sini tungod sa acute respiratory distress syndrome bangod sa severe pneumonia kag acute kidney injury. Una nga na-admit or na-confine ang pasyente sa Northern Mindanao Medical Center March 3 matapos ini siya magbatyag sa mga sintomas itong February 24. Hamakin nyo kalawig mo, no? Kalawig iya. That's why nga kita hindi kita man magsalig. Kinanglan mangin vigilante man kita mga kauturan. Mga palangga na ito nga mga tagpalamati. Kung ara man sa aton pamilya, let's say kung may mag-abot, ang aton balatyagon, kabalaka man sa aton pamilya, wala sang malain kung kita magpahibalo, kung diin man kamo nga banwa, diin man kamo nga barangay, kung may kapamilya kamo nga mag-abot halin sa iban nga pungsod o kung sa mga apektado nga mga infected nga mga lugar, ang mga apektado nga mga lugar sining coronavirus 2019 para nga ma-monitor sila, no? Para ma-monitor sila kag syempre ma-quarantine, wala sang malain dira kay nga hindi lang sila ang mabutang naton sa kaluwasan kag mangin safe sila, kundi kamo man ang bugos nga pamilya. Kay kung tagu-taguoy naton ina, sa tutuod lang, kung tagu-taguoy naton ina, pati ang tag sa kamiyembro sang pamilya, kung malatnan abi, knock on wood, in kaso por kaso nga magpositibo siya pagkaligad sa pila ka semana, kundi mas mabudlay, hindi kita sina magkahuya, kay hindi na siya makahuluya. Kinahanglan naton ang magbuligay.
Subong kinahanglan ang magbuligay updanay sa kung anong dapat naton himuon, kag kinahanglan mag-ugyon ang tanan, magluwas nga mag-ugyon ang tanan, mag-isa ang tanan sa pagpangamuyo. Mag-isa ang tanan sa pag-ampo angot sining coronavirus disease 2019. Kabay pa nga, maintindihan man naton pero tandaan lagid naton sa nasiling na kung ano man ang hindi kaya tigin confirm sa aton ahensya nga 12 ka mga panibago naman nga kaso ang nagdugang, di ba? Ay, oo. Kag sa nahambal ni Tita Wilma, mag-isa, mag-kooperar, mag-ugyunan na ang tanan kag magbinuligay, mag-isa kita sa ginatawag labi kag labaw naton sa tanan nga armas ang pagpangamuyo. Importante kyan. Tandaan naton, God is love. Kag tungod sa niya paghigugma, hindi niya kita pagpabayan sina. Magpabilin nga mabakod ang aton pagtuo kag pagsalig sa iya. Buhat ang pag-ibig, banal at laang. Big halid kay Rico J. Puno para sa itong sining mga palanggaman ng mga tagpalamati. Kaya syempre si Betty Midler from a distance. Ina para man sa itong tanan kag alas 2
sa ACE na, Action Radio Philippine Standard Time. Aton mananay dira mga kauturan ha, sa inyo man mga pagkinanglan sa mga matahom ka mga press nga bulak ara lang. Sa likod sa Bacolod Bay Center, ara dira ang Johnny and Christine Flower Stand para sa pagkinahanglan ninyo sang bulak personal kag para man sa tanan nga mga okasyon kung luyag ninyo. Pwede ninyo makontak dira si Maymay Constantin para sa inyong mga palamangkutanon sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Sa mga nag-upod sa aton dira sa Facebook Live, mayong hapon lang dira sa inyo ang aton man pagpangamusta dira. Relax lang kamo sa mga for sure hindi masako ang aton panimalay subong tungod Sabado ti wala klase, nakatapos na iya sa mga lalabhan dira, hingagaw sa kun anuman nga mga dapat naton himuon, mga anak pabilin lang anay sa balay, hindi lang maglain ang buot kung hindi pagpasugtan ni mama or ni papa, ni lola kag ni lolo kung maghagay kita iya kalagaw na sunod lang anay kita sa pila gani ka mga simbahan, pila man ka mga hilikuton ang ginapaiway kag sa nakita man naton gani kaina sang aga no sa telebisyon nga gin-flash ang pagpatigayon sang misa kung hindi ka mo makatambong sa balaan nga misa ang Facebook may ara iya Holy Mass. I-cover lang nila live, pwede kita makatanaw, especially sa aton mga senior citizen ha. Kabalugid kita kung ano kamo katutom na magpadulong sa simbahan, magkadto sa inyo mga church kung ano man kamo nga sikta kay ti Domingo buwas nga adlaw. Jutay lang ang pagpaintyende na pwede kid. Ang pagpangamuyo, pwede man naton himuon sa aton tagsa kapanimalay. Di ba, Tita Wilma? Kag nalipat ako sa kamayo nga balita man para sa aton mga motorista, kabalugid ko, na medyo pigaw-pigaw ang biyahe tungod siningin na experience naton sa karon, pero ti extra careful man kamo. Ang maayo lang gidira nga balita kay ti pila man ka mga kompanya sang langis ang nagpatuman sang rollback sa presyo sa mga produkto sa petrolyo. Kung sang kahapon, sa nagligan nga adlaw, nagpatuman man ang pila iya ka kompanya sang rollback. Ang Petron Philippines naman, rollback sa gasolina, diesel, kag kerosene, big time rollback ginang ilaya. Kag masiling bala naton sa tion nga kita ginaingganyo nga maglikaw sa mga lugar nga damo tawo kag mapabilin sa balay. Diri man sila nagpatigayon sinina. Fuel prices are going down big time. So, epektibo, alas 6 ang aga sa Martes, Marso 17, ang Petron mag-implementar sang rollback sa presyo sang gasolina. Ang sa gasolina, 4 pesos ang i-rollback sang ila sini presyo kada litro. Ang diesel naman, sa nagatugong sang diesel, 4 man ka pisos kada litro ang ibuhin sa presyo sini. Ang kerosene, kung magbakal ka mo kerosene, ang ibuhin 4 pesos kag 50 sentimos kada litro. Kay amuna subong ang dalagan ang presyohanay sa international oil market. Medyo maayo ina nga balita para sa inyo. Kay ano ganing una, gito tawe ang Phoenix Petroleum Philippines, naka-implementar na, kahapon sang udto, 3 pesos, di ba? 3 pesos sa kada litro sang diesel ang ila sinigin patuman man. Alas 2:10 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito naman mga kauturan dira, daligid lang, tamyawon kamo ni Tita Wilma. Ara man sa itong linya si Miss Heaven sa atong linya, sa atong live. Miss Heaven, salamat gid kag mayong hapon sa imo. Kag afternoon, Tita Wilms, monitor lang ko di sa Singapore. Yes, Tita Wilms, para gidi na sa aton good health. Thanks gid. Vicky Zamora Fuentes, Martin Aliling from Imos, Cavite. Ay, halong man kamuda kay may positive naman sa inyo dire nga kaso, di ba? Mayong hapon, Tita We, kag sa tanan nga tagpalamati watching here at Las Piñas, Manila, Nolia Bistelioso, Carol. Kay Charles Check Hampa,
Tama, tita, ginpa-cancel ko na lang flight ko March 28, Kuwait to Hinigaran. Tungod sina ma-discriminate ako, sorry sa family ko. Lockdown ang Kuwait. Yes, much better na lang kay ti kung maka-flight man kamo pakadto di man gihapon, apektado man gihapon kamo, no? Much better nga dira na lang kamo kun diin man kamo nga pungsod. Yes, kay Sister Jane nagaupod man sa aton subayan sa Sanyang. Thank you so much, extra careful man dira. And of course kay Ma'am Eleanor Fukuda dira sa Japan, ma'am, sa inyo man, ha? Kaya kung diin man kamo nga bahin sang kalibutan, diin man kamo nga pungsod sa karon kag nagaupod kamo sa aton sa Facebook Live kag syempre sa localya diri sa aton sa mga transistor radio nila, mag-isa kita sa pagpangamuyo, ha? Inatanan para sa aton safety. Titawang monitor lang ko di sa Moises Padilla si Terry ni Sancho. Terry and Sancho, isa sa mga followers mo sa Action Radio Turks, Vergara Sancho, thanks gid. Tuto Christian Roa, mayong hapon Action Wilma diri sa Victoria's Y ka nabaklon ng alcohol o ubos na gid. Bisan kami gani. Ang nabakal ko nga sang o pato amo lang ti. Baw galingin man ulo mo kag hindi ka man pagpalagawon sang imo boss etiway kagid mahimo. Nan. Budlay kid sa mga supermarket. Bisan, gloves gani, nan. Mary Grace Eugenio Fermin, mayong hapon salamat man. Kay Marivi de la Torres ang Karuhaten Valenzuela. Mayong hapon lang salamat gid ha. Kaya Ernesto Antique, greet ko lang mga Antique family. Okay, salamat gid sa inyo. Anthony Jones, salamat gid kag salamat sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Good PM tamyaw ko lang di mga upod ko sa balay kay Inday Yexi Mark, Inday Ivy Alvarez kag sa mga taga Purok Paho, Barangay Dulao, Bagos City. Salamat gid. Kindly greet my brother. Ay, birthday niya gali subong. Yes, madam, I will and I would. Happy birthday kay Tutu Ken. Kay Philip Ken Alonzagay. Happy birthday sa imo. Ha? Ti ano Mayo lang halawas man ang aton wish sa imo. Kag syempre, hindi lang ina. Happy birthday man kay Gingging Perez dira sa Mayla, Carlota City. Sa imo ging happy birthday. Kag sa iya man hinablos, na? Sa iya hinablos. Mayong hapon lang dira. Kay Pulintan, kag sa mga tao dira sa La Carlota. Sa linya blesses all, kag don't forget to pray everyone. Salamat gid nan. Alas 2:14 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang kamo, si Tita Wilma magabalik pa. Aton tupiko karon nga hapon kung paano naton atubangon ang kabalaka or ang kahadlo karabatyagan naton para mapakigbatuan naton or malikawan naton ang pagpanik angon sa sitwasyon naton sa sinikaron. Pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental.
Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease.
Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa Alas 2:21 na Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre aton man DTX 500 capsule para naman inaiya sa aton Alas 2:23 na Action Radio Philippine Standard Time. At si Inday Girly May atong Zalazar. Salamat mayong hapon ko no Tito Wilma sa imo man na. Salamat gid kag pagwit lang ko kay Julia Mabo sa mga family Garcia sa Masulog Kanlaon. Dira mayong ugto kay mayong hapon na kay siya lang makalisang permigid ga pamati sa Action Radio. May damo gid nga salamat dira man sa pamilya Kabatas. Sa ila nanday nini, kay CS, kay Edmond, kay Shai Shai, kag sa ila mahal, kag palangga nga Iloy. Mayong hapon lang dira, salamat gid sa inyo. Kay Doms Ortiz, sir, good afternoon. Kag kay Priscel Alvarez nga nag-upod man sa eton live. Mark Ponce, tamiyaw ko sa mga Truzas family nga nagapamati gid sa imong programa. Salamat. Kag kay Hinidino Cadiz, salamat man mayong hapon. Good PM Action Wilma, monitor your program. God bless. Inahali naman kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Thank you, kid. Ang iban karon dugay-dugay lang na. Inday salve gatilugo, relax. Mayong hapon. Kadtuay na ito nga tonse ni mapaambit nga tips sa karon iya nga hapon sa nahambal na ni Tita Wilma. Ang kung paano bala naton atubangon ang mabatyagan naton nga kabalaka, paano ta na ma-overcome na ang kahadlok para nga malikawan taman ang pagpanik tungod sining COVID-19 nga ini o kon coronavirus nga ini. Man bisan ulo istorya na kon kaisa ang iba nagasala-sala na magluwas sina, di ba? Tungod man sining padayon nga paglapta sa aton pungsod sang corona virus disease 2019 o kon COVID-19, hindi gid siya malikawan sa aton nga mga kauturan ang pabatyag sa kabalaka. Ilabi na sa aton ikaayong lawas. Ang aton pagid mga senior citizen dira, nga medyo mahuyang-huyang na ang lawas, ang resistensya, that's why nga ang hambal naton hindi ka mahadlok, magpakabakod ka lang. Kag mintinahon mo lang katinlo sa lawas mo, di ba? Kag magkaon sa mga sustansya nga pagkaon. Kag hindi magpasaway. Senior citizen, yes. Kag sa nahambal natin ni Tita Wilma, ining kabalakay naton, dala lang na sang kahadlok naton, makita naton, mabatian naton sa mga balita. Kadamo sang nagapalumba lang sa kadto sa mga supermarkets, sa mga merkado, sa mga balaklan, di ba? Para mag-panic buying. Para may ara na sila stock sa ila tag sa kapuluyan sang mga bagay-bagay nga kinahanglanon naton o kinahanglanon nila
in caso por caso. Knock on wood, ginapangamuyo ginaton nga hindi maglabot sa among sina nga punto. Pero, mga kauturin naton, mga palangga naton, nga mga tagpalamati, paano bala naton itubangon ang fear nga ina, no? Paano naton atubangon ang kahadlok, ang kabalaka para malikawan taman ang paghimo sa mga bagay nga daw wala na yabala sang rason, nga daw sobra-sobra na nga mapanik kagid. Ay mangutang tatuan na yung kay kinanglan, may ari tani, kinanglan na, amo na, paano natin ina malikawan, ha? Ang mahambalang ni Tita Wilma sa aton nakuha ko lang ng idea man ha. Ang pinagidya ka basic nga pwede naton himuon para nga ang tanan mangin aware diin bala naghalin ang panik na nga nagapanik na diin gina bala naghalin kinanglan hibaluon tana kag inang mabatyagan naton nga fear o kon kahadlok or kabalaka kun kaisa wala ni di ba amo ginagawa masiling tabla nga kung kaisa ining kahadlok nga ini amo pa ning naghatag pag isang dugang nga paglala sang sitwasyon no di ba hindi naton ma-realize nga self-inflicted nagali kita te kon magsugod ng kahadlok sa imo dugahan ang imo ba nagapautwas ang kahadlok nga imo nabatyagan kay sino ang makabaton ara man ang kabalaka ma-inject man sa iya pensar i-istorya man niya once nga i-istorya man niya nagalapta ina a resulta halos ang tanan sa palibot nagasala-sala kung anong dapat himuon kay inang fear nga inang kahadlok nga ina madasig man nga makalaton madasig man nga maglapnag di bala abi ninyo mga palanggan naton nga mga tagpalamati aton mga ka-action importante nga magpabilin kita iya sa karon na nga kalmado pero nagapamensar sang maayo kag kun anong dapat naton nga himuon kag mangin alerto hindi kita magpasugot nga unahan kita sang mga negatibo nga mga ideya negatibo nga nagasulod sa aton pamensaron nga makadulot kag makahatag pagid dugang nga kahadlok. Kung pwede pa lang, ask yourself. Pamangkutang kaugalingon mo, is this real? Matuod bala ini? Siling sang iban, huo, nagakatabo na gani ina subong Tita Wilma, di ba? Amo na, kung magdalagan sa pensar, tatutuon bala ni? Nga kadamo na ginsang nagasala-sala. Nga kadamo na ginsang nagakahadlok. Especially kung may mag-istorya sa imo nga, ay sa pihak lang to bala nga kalyo, may nagpauli halin sa amo ni nga lugar. Ay nagalagaw-lagaw lang sila sa mall. Tigadugang man ang imo kahadlok kag kabalaka. Di ba? Nan. Kung ano ang mabatian sang dulunggan mo, ang imo paminsaro nagahampang man. Once nga nagahampang ang iyong pamensar, kung tagaan mo sa negative man nga pagpamensar, ang imo heart nagapalpitate, nagabatsyag ka na sa kakulba, ara na dang kabalaka kag kahadlok, istorya. That's why nga nagalapnan. Kinanglan i-ground na ito na nga itong kaugalingon. Kinanglan kabalo kita pag-control sa itong kaugalingon. Normal lang na ako nung kahadlok mo. Tita Weho, normal na bilang kadlok, pero ang kakulba, kag kabalaka, aragid dyan, Hay, normal na ng kahadlok, ilabi na gid kon, legit o kon lihiti mo naman ang rason sina. Importante nga, at tubangon ang tanan, updan sang tanan, mag-isa, yes, of course, mag-unite kita, magbululigay, kag mag-isa man sa pagpangamuyo. Normal sa aton ang magbatsyag sang kabalaka. Pero, hindi naton palalaon ang sitwasyon. Kag, kung pahinugutan nato na maghari sa balityagon ta, abi mo, ano? Kung may mga ginabatsyag, kaya mas magalala pag ginatapat niya, normal nga mag-worry, magbatsyag kita nga, nag-worry kita, pero hindi ta na pagtulugan nga nagakabalaka kita. Kaya kung kisa sa katulugon naton, kung magbugtaw kita sa tudtuod lang, ara man na sa gyapon. Kag magadako pagin, kag magadamo pagin, kag magalapta pagin. Totoo, di ba la? Yes. Kag ang pinakamaayo lang gid siguro nga maswastyo naton,
is kinahanglan. Ariho, let's be positive. Paano kita maging positibo? Ang mga maayo. As always, ginahambal ko ginmana sa inyo. Padayuno naton nga maging positibo kita sa paminsaron and by heart, para nga maging maayo man ang impluensya naton sa iban nga tao. Although realidad ang coronavirus, pero nakadepende ina sa pag-share naton, sa pagpalabot naton sa iban nga mga parahon naton. Hindi naton pag-ihatag nga makadugang sang kahadlok kag kabalaka, kundi ang aton pagpalabot sa ila kag pagpaambit sa ila sang mga sitwasyon kag sa mga nagakalatabo sa maayo nga kalmangin kalmado man sila kag makahimo man sila sa maayo nga aksyon nga makapaayo para sa ila tagsa-tagsa. Kaya mo na balansan ko nga, it's better to influence positive thoughts to other people sang sa pahugon mo pa sila. Kay nga ang energy nga nahatag mo magabalik man sa imo. Di ba? Ang kahadlok nga na-share mo magabalik man sa imo sang kahadlok. Pero kung ang mga positive thoughts ang imo ma-share sa ila, ang balik sa imo is maayo man. That's why sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati, sa aton sini mga kauturan, si Tita Wilma Suwastyon naton, hindi kita magkahadlok. Matuod ang nagakatabo, pero dapat kahibalo kita kung anong dapat naton himuon. Pero labi kaglabaw sa tanan, hindi man naton pagkalimtan ang mahal nga Dios. 24/7 ara siya sa ato nagaupod, 24/7 nga siya nagatamod sa nagakatabo sa kalibutan. Siya ang nagtugas ang kalibutan, siya ang nagtugas sa aton, siya ang naghimo sang tanan nga mga grasya sa aton mga tawo ang diferensya. Look at yourself. Look at ourselves. Ano ang may kahimuan sini? So, ampo na lang ta. Sa pagbalik ni Tita Wilma, upod ang aton pagpangamuyo. Updan nyo si Tita We, mangamuyo kita Oraktio Imperata against coronavirus or COVID-19. Pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Life Extension.
Ang aton man Dr. Pinoy Squalene Capsule 100% pure squalene, wala lamod chemical kag wala sang malay nga side effects sa aton ikaayong lawas. Kinahanglan naton ini para sa mabaskog naton nga resistensya kag mabaskog nga immune system para sa kun anuman nga makahalit sa aton lawas. Syempre di naton pagpahanugutan ina, di ba? Hindi ginaton pagpahanugutan nga mahalitan ang aton sini lawas. Dr. Pinoy Squalene Capsule epektibo masaligan kung ikaw ang may ginabatyag sa imo lawas, kung may problema ikaw kung ano man ang amang imo ginaantos nga balatian, ang pag-inom sa aton sini Dr. Pinoy Squalene Capsule 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. Kung ikaw man may palamangkutanon sa aton produkto, kag sa imo ginaantos nga balatian arang aton Dr. Pinoy hotline 441-1299 kag nahamtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Ilocos, Mandalagan. Mabakal ina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Available sa tanan nga Sincere Drug Store kag Negros Grace Pharmacy. Ara man sa tanan nga sang Generics Pharmacy. Available gid ni Tita Wilma sa tanan nga Generics Pharmacy, di ba? Okay. So, sa aton man dira mga palengke nga mga tagpalamati, ang aton man yes, madali lang ara sila gali oh. Eustacia Marie Magkalisang. Pag-wait lang na kay Julia Mabo sa mga Family Garcia sa Masulugkan laon mo yung ugto da kay Sheila. Yes, da na ina. Kag ara man. Salamat gid ama yung hapon lang da sa imo, no? Kay Tita Wilma, greet lang ko da happy golden anniversary kay Nanay Anyol Bailon. Greetings from Grupo Istiel Agustin, Roxanne, Day, Jeremy kag Ivy Guapa. From Spartan sang La Carlota. Okay. Angel Pink Placido, good PM. Ta Wilma watching from Singapore. Tita Wilma, good PM. I suggest nga ikaw mag-lead 1-minute prayer sa imo tagpalamati kay malipay gina sila. That's why Sir Doms naghambal si Tita We nga updan nyo ko sa pagamuyo nga Oraktio Imperata against Coronavirus 2019. Dugay-dugay himuon ta na, sir. Aha. Thank you so much, kid. Annalisa, good PM, watching from Barangay Tuoy, Himamaylan City. Kag kay Maria Luz Grijaldo Macunat, correct, kid. Tita Wilma. Okay, salamat man sa inyo. Kay Nunoy Hagurin, gaupod man si Nunoy Subong, mayong hapon kag salamat man. Kay Alicia Padilla C. Hello, Pilipinas. Maulan na umaga sa Kuwait. Aga-ulan sa Kuwait, Subong. Keep safe everyone listening, watching Kuwait. Nasa biyahe, going to work. Salamat man, Alicia, no? Sakto kagid, Tita Wilma, salamat gid and God bless Wilvine Espanyola Tikala. Annalisa, watching from Barangay Tuoy. Yes, salamat man. Okay, so relax lang, no? Si Tita Wilma, sa nahambal na naton, nagpangabay sa inyo, updan ninyo kita sa pangamuyo sang Oraktio Imperata batok sa Coronavirus 2019. Hindi siya mag-play. Okay. Dali lang gid, sir. Ginapangabay ni Tita Wilma ang tanan sa pag-upod sa aton sa pagpangamuyo sang Oraktio Imperata batok sa Coronavirus 2019. Sa siningabahin ako gidhugot nga nagapangabay sa imo. Ay no man ang aton ginatuuhan, ay no man kita nga sikta, no, isa lang ang aton ginapangamuyuan, isa lang ang aton ginaampuan. Gani sa pagpangamuyo updan naton bisan sa sinila nga tion. Sa aton tag sa kapuluyan himuon man naton ang pagpangamuyo upod sa aton tag sa kapamilya. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon.
sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 and coronavirus nga nag-antos o kung nag-utas sang amon kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangamuyo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sang mga dalubhasa o kon mga eksperto sa medisina agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagamasakit. Kabay nga ang ila maayong nga lawas, magadap panumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangamuyo namon ini sa imo, pagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari, upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu sa Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Santa Maria, may nanabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo man kami. May damogin nga salamat sa inyo mga palanggan ito nga mga tagpalamati sa pag-upod kay Tito Wilma sa eton pagpangamuyo sang Oraksyo Imperata. Kag sa siningabahin, luyag kuman, updanaton kay kabalo kita nga ang theme song sa eton sa ni programa Healer Land, ipangamuyo naton sa iya nga kabay, hatagan niya sang sabat ang aton man pagpangamuyo. Ang aton Heal Our Land. If my people will humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from the wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sins. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sins and heal our broken land. Lord, we vow our knee, we humble ourselves and pray. Lord, we seek your face and humble ourselves and turn from the wicked ways. Father, in your mercy, forgive our
Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nations back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Hear our cry and heal our broken land. Yes, heal our land, O Lord. Thank you so much. No, kabay pa nga pamatian man sa mahal nga Diyos, ang aton pagpangamuyo, ang aton pagpinawagan, pagi sa iyang ngalan. Kabay nga samto niya kita tenan. Kag kabay nga mahitagan man sabat ang aton ginaantos sa karon. Hindi lang sa kun ano kag sini nga ginaatubang neton nga coronavirus 2019, kundi sa tanan nga ginaatubang neton nga mga kalamidad. Sa tanan nga mga problema sa itong tagsa kakabuhi. Thank you so much, Father God. We do hope and pray that you would answer our prayers. In Jesus' name, Amen. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon.
Action Radio, Bacolod sa 22 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma. Sa pagpangalagad, of course, dito sa This Is My Life. Ang ito man ni Dr. Alfred Spear Mangosteen Ting, nag-isanon nga supplement, himo diri halin sa Pilipinas, nga may US FDA seal of approval. Ining 100% pure mangosteen natural, kag 100% organic. Nami mani siya, no? Ang aton si Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea para dira Cordova kag Camel Churita Ferrer, salamat man kag kay Len Ruth Hichasan. Salamat kid. Kay Inday Salve gatilugo nga nagaupod man sa aton sa sininga hapon. May damo kag madamo gid nga salamat. Good afternoon Tita Patamiyaw man kami dibi gapamati gid kami permi si Papa Utay Mama Luz Luluboy kag si Tuto may pabalo lang titawe sa gaysano sa damo na alkohol kay nakabakal na kugina 2 pieces lang kada tao sa liwat na. At least may baklo na nga ito isig ka pareho, di ba? Yes. Ara abatian nila. Thank you, gid sa info. Ha? Okay? Kay Inday Jonalyn Advincula watching FB Live. God bless everyone. Pero relax lang kay aton horoscope na gahulan. Alas 2:54 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito naman horoscope para madula-dula na yung mga worries sa ito na tag sa kabalatsago ng kabalaka kinanglan. Malingaw-lingawon tani pagi sa inyong horoscope. Lingaw-lingaw malang ning aton horoscope, di ba? Yes. Kaya above all, siya lang ginay nakahibalo. Okay. Sa karon nga Sabado, Marso 14, tuig 2020, unahon neto ng zodiac sign nga Pisces, mga Pebrero 19 tubtob Marso 20 nga natawo. Kinanglan mangin mahinalungon ikaw sa tanan nga tion karon nga adlaw. Indi ka gid magkumpiyansa. Ilabi na gid ilabi na gid nga lapnago na ang virus. Amo nang hambal sa imong horoscope Pisces. Kinahanglan maghugas gid permisang kamot. Reminders, mga masuwati mo nga numero Pisces, 7, 11, 15, 41 kag 44. Lucky color red. Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Sa imo naman Aries. Ipalapnag ang chismis sa kaayuhan sa imo isig ka pareho. Basta good chismis, good na. Para malatnan man ikaw sang ila or iya kadalagan. Aries, kinahanglan dayawon mo gid ang imo iloy kag kun himuon mo ina feeling mo do ka nami sa pamatyagan mo mangin mapagsik ka full of energy ang bilog mo nga adlaw. Ang imo mga trabaho karon nga adlaw mahimo mo man hindi mo na pagpabuwasan pa kay buwasan day. Mga maswerte mo nga numero 1, 3, 9, 19, kag 44, lucky color tangerine. Sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, success ang maangkon sa imo negosyo kung nakaumpisa ka na. At inaha sa mga naganegosyo na yung mga Taurian. Kag Taurus, hindi mo lang pagpabayan nga madulaan ikaw sang oras para sa imo pamilya. Kay nga, amoy na mangin rason sang pagluya mo. Pamilya, tayo mo naghatag sa aton inspirasyon kag energy mo. Tagai sila tayo.
Mga maswerte mo nga numero Taurus 57, Justin 9, 35 kag 37. Lucky color purple. Gemini, Mayo 21, Tubtubunyo 21. Sa imo. Are, to na da, abe. Hindi ko ni hungod kay tiari na basahon ko lang Gemini. Sa imo, ang term is kawat, muso kawat, gidya or cheat siguro, no? Pagkawat sa internet message, mas magalala ang pagpangimon sang imo karelasyon. Pinsaron mo nga ikaw ang naghimo sang kaugalingon mo nga morto. Hindi ka magpati sa mga chika-chika dira, sa mga sulusugilanon lang. Prove, ebidensya, kinahanglan mo. Gemini, mga masuwati mo nga mga numero 3, 19, 21, 41, kag 44. Your lucky color, chocolate brown. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, Tubtub Hulyo 22, mairitar ka sa reaksyon sang imo upod tungod sa sobra mo nga pagpaephal sa ikaw yung mairitar kaya sa sobra niya nga pagpaepal sa inyo boss bawga papel ged. Ari lang huwag Cancer, gamiton mo lang sang positibo man ang imo kahilwayan tungod kon hindi madula ina sa imo mga kamot. Okay? Mga maswerte mo man nga mga numero 17, 35, 31, 1, kag 9. Your lucky color, coral red. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, Tubtub Agosto 22. Abay, lang daw mga makahalalit nga mga istorya nga nagalapta against you. Hindi ka lang niya magpa-apekto kay nga, klaro man niya sa imo Leo. Klaro ya sa imo Leo kung ano ang dapat mo hatagan sa panahon. Man sa pakon mo na gubagid adlaw. Instead sa pakon mo taga-itay, magpamilya mo, enjoy ka pa. Mga maswerte mo nga numero karon nga adlaw, 12, 23, 34, 10, kag 8. Lucky color, baby pink. Sa mga Virgo naman na gusto 23, Tubtub Setyembre 23, abi mag-set ka Virgo sang imo mga priorities karon nga adlaw kung ano gid bala para nga hindi ka man makaguba sang mga commitment nga imo sudlan. Kag ari pagid at naman ang imo kaugalingon. Kag hindi ka man maguba sa imo pangako para nga hindi maguba ang imo reputasyon. Virgo, muna that's why nga hindi ka basta-basta lang nga magpangako kung hindi mo mabatyagan nga mahimo mo ina. Ha? Relax. Mas wati mo nga mga numero 5, 11, 21, 39, kag 41. Lucky color, lavender. Sa mga Libre naman, Setyembre 24, Tubtub Oktobre 23. Yes, Libra, mag-improve. Okay. Mag-improve ang mga kaupdanan mo. Kag ina, gintudlo mo man sa ila, gin-share mo man sa ila mga informasyon nga kinahanglan nila mahibaluan para nga mangin maayo ang dalagan sang operasyon sang inyo sinitrabaho. Kag isa pa Libra, palayo ka lang sa mga chismoso suno sa imo iya horoscope. Mga maswerte mo nga numero 3, 13, 44, 47, kag 16. Lucky color, mandarin red. Action Radio, Philippine Standard Time, Impunto las 3, at na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy,
We trust in you. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us... Action Radio Philippine Standard Time, alas 3:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Yes, ang aton man coffee break, pwede nga itong Zenithon Plus Coffee Mix. Ko sa barangay Tagukon, Kabangkalan City. Rose Jen Magbanwa, salamat man. At Tita Wilma, ginagwit ko lang dagali akon mama nga permigid ga pamati. Silionola Diaz from Barangay Saga sa Bago City.
Thank you, Ken. So, antes man si Tita Wilma magpadayon ka magtapos ang atong sini pagbasa sa inyong mga zodiac sign para sa atong horoscope. Mga nag-celebrate ang isang ila kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Yes, happy birthday to you. Hindi ko mabatian mo. Well, anyway, happy birthday, especially sa iton palangga nga obispo sang Diocese of Bacolod, Bishop Patricio Buzon. Bishop, happy birthday. Prayers for you, syempre good health man. Give more strength, kabay pa may more strength, Bishop. Kag syempre sa more years pa, of course, Tita Wilma, more happiness in life. Kag sa iban pagin naton nga mga kauturan nga nag-celebrate sa ila birthday karon nga adlaw March 14, happy birthday man kay Gingging Perez, dira sa may La Carlota City. Happy birthday man sa imo. Kag sa iban pagin naton nga mga kauturan nga nagasaulog sa ila kadlawon karon nga adlaw, happy birthday and God bless sa inyo tanan. Tapuson ta ang pagbasa sa mga nabilin nga zodiac sign. Scorpio na Tita Wilma, Oktubre 24 tubtubo Nobyembre 22, Scorpio, are pamati. Ang true friend nagahambal sang kamaturan. Subong mo mapamatudan sa kaugalingon mo kung sino gid ang matudtuod nga nagaunong sa imo. Magpasalamat ka sa kamaturan nga naghayag sa imo mismo. Masuwati mo nga mga numero 7, 9, 11, 33 kag 49, lucky color sapphire blue. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21, madiskubrihan mo man karon nga adlaw ang status mo sa imo personal nga pagpakigrelasyon kag sa mga nagapati sa imo. Magapadayon ikaw sa imo misyon para maangkon mo sa gihapon ang grasya sa imo kabuhi. Sagittarian, masuwati mo nga mga numero 5, 7, 17, 37 kag 41. Lucky color apple green. Capricorn, Disyembre 22 tubtub Enero 19. Importante, Capricornian, ang team building kag brainstorming session sa imo trabaho. Ina ang isa ka management techniques para nga mahambalan ang inyong mga olubrahon kag mahibaluan man, matumod ang mga problema. Yes, masuwati mo nga mga numero 7, 14, 19, 31 kag 43. Lucky color violet. Sa mga Aquarius, Enero 20 tubtub Pebrero 18, mabatyagan mo ang sentimiento sang mga isig kapareho mo karon nga adlaw. Ang gusto mga desisyon dapat for the good of all. Dapat sa kayuhan sang tanan. Nakadepende sa imo mga kamot ang dalagan sa imo kabuhi. Gani hindi ina pag-isalig sa iban. Aquarius, masuwati mo nga mga numero 11, 13, 35, 39, kag 41. Lucky color, yellow. Nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw. Mayong hapon nagapamati kami diri sa imo sa Barangay Sumag, Teddy, taga Sumag, from Anli Onim na salamat gid. Wala na si Tita Wilma sa panahon, pasensya gid sa wala naton malabutan, pero kinanglan nga magpaalam kita sa inyo sa sining hapon sa pagpangalagad netong sa This Is My Life. Ang ato naman quote of the day nga bilin sa inyo sa karon nga hapon from Haruki Murakami. Nagasiling, what happens when people open their hearts? Of course, they get better. I can't say goodbye. Madamong salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati kag salamat man sa akon sini mga partners sa technical control. Action Oliver Pason, upod man ka Action Already Tilos, salamat gid sa inyo. Kag sa ngalan man sa amon station manager Action Nona Di Maala Magbanwa, kag amon Productions Chief Action Rex Cantong. Si Tita Wilma, nagapasalamat ka nagapaalam sa inyo. Happy weekend! Happy Sunday and Happy Family Day para buwas sa Lunes na naman. Stand by sa may tahong nga drama, mensahe sen paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!